Ang Oo. lapit sa may church man da sang ano. Hindi ko sigurado Gawa mo kung na may do may church church na na da action boy dampi mo. Basta sa luna, nasang Jollibee May kaya akasyara na sa gali. Sige lang. Kaya makamasyar kita da one of this month. Hindi at this. You agad. Lapit na pala matapos ang ining month. One of this month sa gani. One of these days, one of this month. Edith Biasca, good morning man. Happy birthday man kay Dean Arena. Oy, happy birthday halin kay Migo naton One Ball Galyo. Good morning and happy birthday sa kay Dean Arena. Sister Noel kuno SBC Day Ila basement gina-remodel nila. Wow. Sana all my basement. China all my basement. Sige. Good morning man kay Nonoy Quadernal Jr. Good morning sa imo. Hi, Sir Fernandeni Nonoy. Quadernal Jr. Sige. sige. Standby na kita sa aton mga balita lokal. Alita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nagpangayo sa pasaylo si Dr. Edwin Miraflor, nagaserbe bilang officer in charge sa Bacolod City Health Office matapos nga hindi madayon ang kuntani pagbakuna kay Bacolod City Mayor Evilio Yurdia kag 44 ka mga nagboluntaryo nga barangay kapitan sa syudad karon sa hapon Miyerkules. Sa interview sa Action Firing Line, ginako ni Miraflor nga na-confuse siya sa classification ng ginhimo sang gobyerno nasyonal angot sa kung sino ang mauna nga bakunahan batok sa COVID-19. Sunod kay Miraflor, handa na kuntani ang alkalde subong man mga kapitan agud magpabakuna apang wala sa mga mahimo bangod sa kabalaka nga mapapanaugan sang show cause order gikan sa Department of Interior and Local Government. Sa piyak sinigid pa siguro ni Miraflor nga handa si Mayor Lilodia kang mga kapitan sang syudad agud magpabakuna sa handom nga magkumpiyansa ang publiko sa bakuna batok sa COVID-19. Ginbaton sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang 1,200 ka doses ang AstraZeneca vaccine sa tung Lunes. Suro kay Provincial Disaster Management Program Division Head kag Provincial Incident Management Team for COVID-19 Commander Dr. Zephyr Gerhard Cailian, 50 ka mga vials ang naghalin sa cold storage facilities sang syudad sang Bacolod, samtang 70 naman ka mga vials ang halin sa Department of Health Western Visayas sa syudad sang Iloilo. Sa karon ini nga mga bakuna ang nakatago sa cold room sa Provincial Health Office. Ang kada vials sang AstraZeneca vaccines ang nagaunod sa napulo ka doses base man sa printed information sa produkto. Dugang pa ni Cailian ini nga mga bakuna ang natalana nga i-deliver sa naglain-lain nga banwa kag syudad sa Negros Occidental kag ibakuna sa mga senior healthcare workers. Marso 12 sang una nga mag-abot ang inisyal nga supply nga 74 ka vials sang AstraZeneca para sa Negros Occidental. Nag-arrive sa aton ang AstraZeneca from the regional office about 3:30 in the afternoon kahapon so we have transported it sa aton nga facility sa storage facility naton diri sa mga engineering office ang wherein arang aton nga storage facility. Kabahin sang pahayag ni Dr. Zephyr Gerhard Cailian. Samtang nagpanumdum naman si City Administrator M. Ang sa mga tao nga bisan na bakunahan na kontra COVID-19 nga magsunod sa gihapon sa minimum health protocol. Ini kasunod nga may duha ka mga nurses sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang nagpositibo sa COVID-19 bisan nga nabakunahan sang unang nga dose sang Sinovac. Suno kay Ang, wala pa naglambot sa Bacolod EOC ang pagpositibo sang duha ka nurses nga nabakunahan sang first dose. Apang suno sa City Administrator, posible antes na bakunahan ang duha ka nurses, naga-incubate na ang virus sa ilang lawas. Ginpatag man ni Ang, base sa pagtuon sa mga vaccine manufacturers, maproteksyonan ang tao sa tiyon nga makabaton sang unang dose ng bakuna matapos ang 20 to 24 kadlaw, kag mangin epektibo ang bakuna pagkatapos ang ikaduha nga dose. Even though mabakunahan na kita later on, we still have to follow the minimum health protocols. Ang paggamit ng mask, ang pag-distance, ang that is, na iya mo foolproof na iya protection naton.
Ang kabahin sa pahayag ni City Administrator M. Ang. Nagasalig si Governor Bong Lacson nga makabulig sa pagpaganhagan sa nagasulod sa mga travelers o kon mga travelers sa Negros Occidental ang advisory sa Regional Interagency Task Force angot sa implementasyon sa IATF Resolution No. 104 Series of 2021 na petsahan Marso 20, 2021. Nasaad sa resolusyon nga mga essential travelers lamang ang tugutan nga makasulod kag makagwa sa Western Visayas umpisa Marso 23 tubtob Abril 4, 2021. Dumilian man nga makasulod ang mga returning residents sa Western Visayas, halin sa Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, kag National Capital Region nga ang tuyo amo ang pagbakasyon. Marso 21 sang magpadala sang letter request si Lacson sa National Interagency Task Force para sa temporary travel moratorium sa Negros Occidental sa sulod sang 2 ka semana. Sa karon ginaulat pa sang gobernador ang desisyon sang NIATF. Wala pa makita sang shipping companies ang kakinanglanon sang pagdugang sang barko nga magbiyahe Bacolod Iloilo vice versa sa naghilapit nga Semana Santa. Suno kay Wisam Operator Frank Carbon sa ila paglantaw hindi magrisgo ang mga tao nga magpauli sini nga Semana Santa bagud man sa liwat nga pagtaas ang kaso sang COVID-19 sa siyudad sang Bacolod kag Iloilo kag probinsya sang Negros kag Iloilo. Dugang pa ni Carbon kung magdamo gid man ang pasahero kag hindi maakomodar sang tag-2 ka unit sang 3 ka shipping lines nga nagabiyahe, gilayon man magapagwa sang special permit ang marina agud makadugang sila sang unit apang suno kay Carbon sa piyak nga 50% capacity lang ang ginapanugutan, ginakulang sa gihapon kag jutay lang ang pasahero nga nagasakay. Ginpasiguro man ni Carbon nga istrikto sila sa pagpatuman sang health protocol. Nakasugtan sa kapulisan sa pagpanguna ni Bacolod City Police Office, Director Colonel Manuel Placido kag sa matag-iya sang beach resorts kag viewing deck sa Barangay Punta Taytay nga istrikto nga ipatuman ang mga health and safety protocols labi na nga sa Semana Santa nga posible magdamo ang tawo. Suno kay Lieutenant Colonel Lester Liada, Operations Chief sang BCPO, isa sa problema ang ginapalambot sa mga resort owners among hindi nila makontrol nga mga tawo nga nagasulod sa ilang resorts nga rason nga ginmanduan sila nga magpahamtang sa isa ka personnel nga mo ang maga-monitor kung nakalambot na sa 50% sa kapasidad sang resort ang mga tao nga nakasulod agud makabutang man sa signage nga puno na sila kag hindi na magbaton sang masulod pa. IATF ginapabungkag ni Senator Amy Marcos samtang mga alkalde nga nagpabakuna ginpadalan sang Shokos order sang DILG. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, DTX 500. Kaya marang DTX 500 mga ka-aksyon, loaded ini sang superior antioxidants nga nagaprotekta sa mga
Okay. Dosi Trump la. Okay. Edith Biasca. Good morning, dira. Watching live from Tokyo, Japan. Kag dira sa kay migo naton Phil Alonsagay. Kag Ma'am Eleanor Fukuda. Good morning dira sa inyo, no? Kelly Jelly. F. Smart Tadeo Salcedo. Sa Tansa, Cavite. Kay Ma'am Vanessa May, of course, good morning. Good morning, Ma'am Van. Advance happy birthday ko no kay Ma'am Gwen Denila Carmona. Sang General 1 Araneta Elementary School. Halin kay Ma'am Luing Melos. Kilala ko niya si... Advance happy birthday! Kilala ko niya si Gwen, no? Advance happy birthday sa kay Gwen Denila Carmona. Juliet de la Cruz Laguardia. Happy birthday man sa iya pa kaisa. Si Yanyan Rutas. Yan, happy birthday. Damo birthday subong. Damo birthday subong, no? Ining March gid damo. Pero ang excited ko ang birthday ni Action Eden sa Ako March man. 29. Excited ka man? Excited man ko kay... Perting preparasyon, ha? Arot. Che Zamora, good morning, man. Okay. Sakay, Big celebration. Gini big boy. Kapati ka celebration. man. Yes. Oo. Mapila na sama? 37, 35? 38. 38. Magaling sa kulang pang-isip ko. Oo, bala. Naunsa man, oy. Homan Lumena! Kay classmate ko, Marcy Rombino Sunio. Good morning, man. Kagdara sa kay Kagawad, Melchor Baroka Rombines sa may hinubaan. May aga dira sa imo, King Rombines. Sherilyn Oro Javier, patamyaw niya lang sang happy birthday man. Ang yung little baby, Nicole Bernadette Oro Javier. Happy birthday! 12th birthday. Amo na ang mga parents, ang mga bata nila, bisan mag-edad na, mag-teenager na yan, still their baby. Yes, of course, Action Boy. You will always be my baby. You are now a lady, but you will always be my baby. Yeah. J.Ann Navarra Ledesma, good morning, man. Sige, go. Kay Ledesma ka na to natapos. Kay Vivian Pondales Gumban, mayong aga sa imo, miss. Kay kumparing Bia Jonathan, good morning. Kaluyan ba si today makagwa na sila? Ay, Ate, okay. very good, good. Sige. Kay makapuli na si Baby Salia. Kag kay, unsa man ni, oy? si Si Con, Miracle. Si Miracle na saya. Ma'am Vanessa Mayo, thank you sa 50 stars. Yes, thank you. Good morning man kay John Steve Abaro. Kay Emilio Perez. Good morning, Ma'am Elizabeth. From Malaka. si Emilio Perez, tam para uno. Ha? Para uno. Para uno. Para uno. Di na siya? Sa bago? Okay. Hindi ko Sa may familiar sa place. barangay Kalumanggan. Okay. Para uno. Perfect. Hindi ka magsiling nga para one. Para one. So, para uno. Para uno. Good morning man kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Naga-monitor sila kung Action Boy sa programa sa iya office. Okay. Keep safe always. Soul of Justice. Oo. God bless everyone and more power to ARB. Thank you, Ma'am Elizabeth. Kay, Bu Chow. Bu Chow from Mahinay. From Mahinay family. Good morning from Mahinay family ko, no? Yes. Okay. So, ginag-greet ka mo mga ka-action ni Bu Chow from Mahinay family. Good morning man kay Junar Batislaong dira sa Bulacan. Halong kamo da Junar ha, kamo ni Charito. Halong kay ting Bulacan, isa ni sa bubble ano to? Damo na balaan ang IATF no, may mga Nakibot naman ko may mga bubble na yaman. May mga soft lockdown, hard lockdown. Hindi mintindihan gani. Unsa man di ay oy. Amo gina basta ang padlaganon mo sang inablang health concern ini nga aton nya ti mga military aton nya naga-lead ya mo no. Tani dapat Kasi dugay-dugay may boiling lockdown. Tani dapat mga doctors and mga epidemiologists, mga aton nya mga konti tanawan ako hala kasi naka lang kaso ta. Francisco Guangco, good morning man. Kay Jesse De Gracia, kay Norberto Diaz, Jeffrey Jimenez, maing aga. Mushi Masilag, God bless sa inyo, Tito Boy Duran. Nablos ko ni Guru si Mushi. Hinablos mo siya. Mushi. Hinablos mo. Kilala ako na si Mushi. Gali, Hinablos mo kid gani. Si Mushi Masilag, dira sa may barangay Panokoy. Kay Cory Vidaha,
Good morning man dira sa imo sa Kuwait. Okay? Kaga ako na to siya mo to so tulog na siguro si Ma'am Cory dugay-dugay. Si Dalaan niya Ihada. na ako, dalaan niya ko bala ko no dates. Ay. Nga wala ka pa ka-date agyaw? Ay, ang prutas na ba na Ang prutas ka lang. Hindi date, ako hindi dates. Ang mga with S. Diba si Damo, yan, dalon niya date si Hindi mo. mo damo, yan kayo mo ka-date ya. Naton kung damo nga dates dalon niya si mo, yan kagasto na yan. Ikaw kagasto ko dahil mag-date siya mo. Ay kala, yung gasto na ma'am, ano ni? Kasi, Ma'am Cory. So dapat mga isa lang ka-date. kasi long message si Dalong ko lang sa IDK. Mas long message si Mus Nini nga. Ay, unaon sa kamanday nga, ikaw gasto dahil. Ay kalain. Sige. Sakay, Michael John Season dira, good morning man sa Chateau Elise, no? Yes. Kag sa akon mga batch 81, kuan kami bala kay tani dapat sa Sunday ni kuan na namon mo alumni homecoming mo. Oo, tanong tabo. Ti, alumni homecoming ka pinangdakop da kami be. Hindi ka pa na, dakpan ka. That's Action Boy, life-changing. Life changing. Good na Record Record breaking. breaking na siya nga makuan kami alumni homecoming Oo. during this pandemic. Oo hindi ka na Sige, okay. Hindi ko. Standby sa mga balita national. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginapabungkag ni Senador Amy Marcos ang Interagency Task Force nga amo ang ginmanduan nga manguna sa pagpakig-away batok sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Marcos, nagabatyag na siya sang pagkapikon sa isa ka tuig nga pabag-ubag-o kag palpak nga mga regulasyon sang IATF. Nga daw kaangay lang sang COVID-19 nga may variants na ang ginapatuman nga mga lockdown nga may hard kag soft, ECQ kag MECQ kag may circuit breaker apang back to square one sa gihapon ng away sa pandemya samtang ang iba niya nga pungsod on the way na to recovery. Duga pa ni Marcos, utok lockdown man ang IATF nga masami naga-istrikto sa publiko kay nagapangdakop sa mga nagalapas sa lockdown. Ginatambakan man sa trabaho kag responsibilidad ang mga lokal nga gobyerno apang kulang sa medical, science, testing kag labaw sa tanan kulang sa bakuna. Sunod pa rin, wala sang may maayo nga matuga ang lockdown kung hindi ini maimplementar sang maayo kag kung wala sang epektibo nga mass COVID testing, contact tracing kag labaw sa tanan kung wala sang bakuna.
Ginaberipika sa karon sa Department of Interior and Local Government ang reports nga madamo nga mga alkalde ang temprano nga nagpabakuna batok sa COVID-19 sa pihak nga hindi pa ilation agod makuha o kung magkuha sini. Suno kay DILG Undersecretary Epimaco Densing III magapadala sang show cause order sa mga alkalde nga una nagpabakuna batok sa COVID-19. Ginhimo ni Densing ang palayag sang nagpamangkot angot sa show cause order nga ginaprepara sa karon sang opisina batok kay Tacloban City Mayor Alfred Romualdez nga nagpabakuna sadtong Lunes. Sa statement sa Mayor's Office, nagpabakuna si Romualdez ang Sinovac vaccine sa tuyo nga kumbensihon ng iban pa nga mga magpabakuna. Base sa prioritization nga gintalana sa gobyerno nasyonal, una nga bakunahan ang mga frontline health workers, indigent senior citizens, nabilin nga senior citizens, nabilin nga indigent population kag uniform personnel. Wala nagapati ang Okta Research nga mapanubo ang reproduction numbers sang coronavirus cases sa sulod sang duha ka semana sa piyak sang istrikto nga implementasyon sang restriction sa Metro Manila kag mga kaiping nga lugar. Sunod kay Professor Guido David sang Okta Research, kinahanglan sang 28 kadlaw antes pa mapanubo ang reproduction numbers sang COVID-19 cases sa pungsod. Duha pa ni David, yara sa 2.1 ang reproduction number sa karon sang NCR kag medyo mabudlay nga mapanubo ini sa 1 sa sulod lamang sang duha ka semana. Ang reproduction number among kanamuon sang tao nga matapikan sang isa ka tao nga positibo sa COVID-19. Ginadayaw naman ni Testing Czar Vince Dizon ang kapasidad sa karon sang Pilipinas sa pagdetect sang kaso sang COVID-19 kung ikumpara sa pag-umpisa sang pandemic nagligad nga tuig sa piyak sang panibago nga pagsaka sang infections sa Metro Manila. Suno kay Dizon nagapatigayon sa karon ang pungsod sang masobra 50,000 ka test kada adlaw hindi pareho sang 2020 nga ang Pilipinas ang yara sa almost zero capability agud ma-screen ang individual para sa COVID-19. Dugang pa ni Dizon nga ang sa karon maghimo na ang persona sang test results sang hindi maglabot sa 24 oras ikumpara sang 3 ka semana ang nagligad. Sa datos sang Department of Health na bakunahan na ang 9.129 ka milyon ka individual sa Pilipinas tubtob Marso 21, 2021. Samtang ginatagad sang DOH sa mga ospital tubtob karon nga adlaw Miyerkules para usaron ang tanan nila nga AstraZeneca vaccines. Bangod kun hindi, ini ang pagkakuhaon kag ihatag sa mga hospital nga may madamo sang COVID-19 cases. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang wala mausar nga bakuna ang pag-islan sang bago nga supply sa tiyon nga magabot ang bakuna. Dungan pa ni Vergere, dapat mapadasig ang pagbakuna ilabi na nga nagasaka ang COVID-19 cases. Sunod pa sa health official, ang bakuna hindi man dapat nga taguon sang malawig nga tiyon, bagud ini ang para proteksyon sa mga health workers. Sa datos ng DOH, 1,154 ka mga health workers ang positibo sa virus halin sang Pebrero tubtob Marso 21. Kag sa katapusan nga balita national, imando sa gobyerno ang pagpasira sa mga simbahan katoliko nga hindi magsunod sa mando sa Interagency Task Force nga dumilian ang religious gathering sa panahon sa national o sa panahon sa GCQ sa National Capital Region plus bubble halin sa Marso 22 tubtob Abril 4, 2021 kasunod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 infections. Sunod ka Presidential Spokesman Harry Roque tuyo sini agod mabutang sa seguridad ang tanan apang nagalawom si Roque nga hindi na maglabot sa mga desisyon kag magasunod ang mga opisyal sang simbahan. Ang ato nga panguna nga balita international, balita sa sports, showbiz kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa
Sige. Good morning, dra kay Iglesia Tapang. Monitoring lang sa Barangay Alihis, Bacolod City. Sakay Jane Oiseser, may agaman, way pa ni makuan niyo ang kuan, ang way pa ni ma-black ining gabaligya kuan no, ga negosyo. Damo, hindi mo na makita ang ibang tadiyo. Remia Garcia, good morning dara sa imo. Sakay Larry Rico. Kumusta da sa kapihan ni Lani? Ang DK kapihan sa La Carlota dra kay Hugh Christ Gabriel. Kumusta dra? Kumusta sa taga Barangay Kaliling kadto ko tubla dugid karon. May tugon ka sa Kaliling? Mucha ka kaliling sa may migo ko na wifi kaya hindi puro na di mga kay si Conan di tanan akon biyo si John Morgan. Sige, good morning. Si Francisco Guangco. Swimmer na mo na. Swimmer na. Yes. Ay, okay. Ano na? Wala. Sige, Hi, si Anbela. Wala itong makuha na yun, ha? Si Miss Anbela, good morning sa imo. Kay Jessie de Vinagracia, gina-greet ka mo ni Francisco Guangco. Kag kay Norberto Diaz. Jeffrey Jimenez, good morning man. Joval Trinidad, good morning man sa imo. Yes. Araman si Mushi Masilag. Okay, na pa na. Amura ko sinong ilala ko. Sige, send you liwat ya. Batri ka na sa dalom. Miss Jean Hoysiser, good morning, Miss Jean. How are you? Yes, I'm fine. Ay, ikaw gasabat. Kay Lalaine Ibarra, good morning, ma'am. Maray, morning. Kumari ka mo. Okay, good morning, Mga campus Miss beauty Lalaine. na namon niya sa una. Wow. Ano ka tanan ko mga kumari, daw magupahon na niya mo. Oo. Si kumari Jean Buarom. Pwerte, no? Sabi mo Siyempre, lang alangan, lang. mga manyag ni Action Boy. Mga maanyag. Mga veteran. Veteran. Charot. Amo na. Siya. Gina de Creepito, good morning dra sa my RSB Lacar. Ano na yung Action Boy? Silent, Medjuti, La Carlota. Silent na? Silent T. La Carlo. La Carlota. Do kaga pronounce ka lang ba Iowa ba? Iowa. Pero wala niya tiyang Iowa. Hindi ko chinta. Naglingin. Sige lang pala. Hindi na palingin mo pala ulo. Ako naman yung kapoy siya. Ay, kalay. Naging kapoy ko sa Sino imo. pa? Si, sabi ka kalipat ako sa mga, kuhan mo, sa mga ibanta mga Nano, man dapat pala hindi ka na yung malipat. Duna na sa tao ang pagkamalipaton. Duna kag manggad. Duna kag manggad. Ay, kalain. I-greet ko lang happy wedding day. Congratulations and best wishes sa akon nga ihada kag ihado karon. Amo mga section door. Tiway matutupa to ang lubito. Ambot kaya doon nagsako siya ko nagulpe. Ba. Amo ginding adlaw man sako si Anthony Jones. Gulpe nagsako gidayon. Do hindi gidya mo no? Do hindi amo. Do ka cancel. Cancellation of activities. Hindi ko naman anak ko ang mga cancellation of activities. Basta yung iyang pagkadto to sa Kaliling, ging cancel niya kay makadto man ko to. At ilaban? Kung di makasiling siya, nga wala ko tumo kay kuan mo. Kuan man ang balo mo siya nga ato na gito si Action Boy. Torco Jongko. Good morning man dira sa imo. Sa kay Virgie Coloso dira sa Bago City. Good morning man. Sa akong mga kaupdanan man sa Milalit. Ay, Kagawad. Yes. Kagawad, Mila Aldi. Janet Dilino. Kagawad Mira Polidario. Good morning man. Dira sa imo. Kay Kagawad Ulay Abalahon. Sa Barangay Kabug. Hasta subong wala ka pa kapangapi dito. Ikaw man bala. Ikaw yan. So, dito tayo maagi sa, So, din ka magi. Hindi tayo mag-agi sa economic highway. Kaya Hindi mo na ito yung lagyan pa kabog. Pwede na nakagi mo. Pwede ka lang. Huwag mo ginang ba? Huwag mo ginang ba? Gatuwas-tuwas kita sumano. Good morning kaya, aragli si Maria Nelia Oblique Zaiko. Sa Good Hacienda morning sa imo, Hamandre, ma'am. sa pamilya Obrique, kuno sa sa Hacienda Hamandre, Banwa sa La Castellana. La Castellana. At sige, standby na kita sa mga balita dugang.
Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:45. Kag sa detalye, Balita International, natala na nga magpabakuna sa Sputnik 5 coronavirus vaccine si Russian President Vladimir Putin subong adlaw. Ang nasambit nga pagpabakuna sa 68 anyos nga si Putin, ang agod matuldukan ang nagakwestiyon sa kaepektibo sa nasambit nga bakuna. Ginpahayag ni Putin nga voluntaryo nilang ginapadesisyon ang mapumuluyo nila kung magpabakuna. Pagklaro naman sini nga bisan madamo ang nagakwestiyon sa ilang nga bakuna, madamo sa gihapon yung mapungsod ang nagabakal sini. Natala na nga mag-abot sa Pilipinas kung mag-abot sa Russia ang mga eksperto sa European Medicines Agency para tun-an ang mga clinical trials nga ginpatigayon sang bakuna. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, nagnubo ini sang 3% ang presyo sang langis bangod sang pagkabalaka sang bag-o nga pagsaka na naman sang kaso sang pandemic kay ang mahinay nga vaccine rollout sa Europe. Kag subong man ang mas mabaksog karon nga dolyar ang nagadugang pa sini nga problema. Ang mabakod nga dolyar nagapabugat man sa presyo sang langis. Bangod nga ang langis ang ginapresyohan ini sang US dollars, ang mas mabakod kung mabaskog nga dollar ang nagahimo sang langis nga mas mas mahal para sa nagauyat sa iban nga currencies. Ang physical crude markets ang nagapakita nga ang demand mas manubo. Kag ilabi na naganubo pa ini sa future market. Sa aton nga US currency exchange rate, akon sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 48 pesos kag 66 centavos, ang Singapore dollar 36 pesos kag 16 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 26 centavos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, kalakip sa top 20 finalist para sa Best in Swimsuit ang pambato sa Pilipinas sa Miss Grand International nga si Samantha Bernardo. Sudod sa organizers nga kalakip ang Pilipinas nga ginboto sa mga netizen magluwas pa sa mapambato naman sang pungsod Cambodia, Indonesia, Mexico, Ecuador, Guatemala, Myanmar, Paraguay, Colombia, Vietnam, US, Kenya, Thailand, Brazil, Argentina, El Salvador, Puerto Rico, Czech Republic, Peru, kag Dominican Republic. Natala na i-anunsyo naman sa mga masunod nga inadlaw ang 10 finalists pinaagi sa binotohanay sa YouTube. Pati gayon na ng Coronation Night sa Marso 27. Balita sa patag sang sports, mayara na sang napulo ka gold medal sa ikata karon nga tuig si Filipino karateka James De Los Santos. Nakuha sini ka napulo nga medalya sang wala ginbaton sa mga tournament officials ang video entry sa iya kasumpong gikan sa South Africa. Bangod sa wala nakapasar ang video ni si Ron Biagoni sa gold medal round, nahatag sa 30 anyos si De Los Santos ang kadalagan. Umpisa pa sa Oktubre sa nakaligid nga tuig nanguna na si De Los Santos sa mga online competition nga iya nga gina-intrahan. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Wednesday! Lumataktak postiso mo ba? Wow! Alakala, gina-reveal mo bala? Nainit na ko. Mabunanti ko. Kay Lily King, good morning and thank you. Thank you kay Ma'am Lily King sa 50 stars na gin-send. Yes! Thank you so much! Si Lenny Dennis niya, wala nito. Wala Basta lang mga kasa. next week or within this week, ma-announce ta na kung ano bala ang aton project para sining mga stars na inapadala nila sa aton. I'm so excited. How about you? Excited man ko. Oo. Perfect. Kung How ano nga about aton you? Nga, ginatunan pa sa aton nga technical working group. Ganern, ginisla na gali ang operation na tulong task. Hindi may operation task tulong force. task group kita tapos may technical working group nga Well, nag-study no? kung anong Bago lang aton na siya? patuman nga mga projects, no? Diyan ka. Happy birthday anay kay Gemily Treyes. Happy birthday dahil sa imo. Aling kay mama mo, May Geraldine Taguan Treyes, no? Happy birthday to you. Happy birthday. Diba? Mimio. Pilton di Pura. Good Yara na morning, siya. ma'am. Nakayaw ako, inat-inat. Sa kay Indoors. kay ABC President Ed Pregua dira sa Isabela. Good morning ha. Kay Leo Talaban dira sa Barangay Manghanoy sa may
La Castellana. Si Anthony Jones, good morning sa imo Anthony. Kag si Ingrid man gani si Ray Jantan Villalon. Yes. That Good is sa may morning. Victorious Sa Victoria City. City. Okay na, meron? Wala na? Wala. Wala na. Sige lang, okay lang. Oh, go. Okay. Balita first special si- tayo nga gawin. Ay, salamat. Mga balita special lagin man ta. So, sa aton balita special action boy, ari ba lang mga tao nga dapat mabalalikawan kung gusto mo yasang katawhayan sa life. So, this is it. So, life, this is my life. So, una-una, action boy, ang ginatawag nga mga judgmental people. Judgmental. So, stay away from Para na them. sila damo na sila sa Hall of Justice. Yes, labin... Alaka mo, tao sa ulo just... ginagawa Ano mo mga sa mga judges? Judgmental. Lainay ang judges sa lain mo ng judgmental. judges, Oo, gali. spelling, Yeah. lainay man Sige, sila. sige. So, action boy. Hala, gid daw. Hindi mo dayon na. Pero una samtang gaano sila nag-contact sila na idri kita na. So una, madamo ni connection boy sa social media ang judgmental. Kabalo ka action boy. Kasi syempre, may ano sila, may freedom sila bla to express bala action boy kung ano gusto nila ihambag. Galing kay halong lang sila sa ginatawag nga cyber libel. So, ang action boy, may ganit subong kayo gina-filter na ang mga ginapanghambal, balangan din hindi namin. Gina-filter sa Facebook? Sa may mga social media accounts na gina-filter. Ang sa TikTok, galanta ko, ako may comment ka nga, or may gina-post ka nga bad, gina-filter nila. Sige. So, So, judgmental. Oo, Sa anay, mga subong kay Ara si Isa Migo lang, to Jonathan. anay. No? Sige. Ha? No problem, Sige, no problem. kay importante man ni kayo kay para ni sa aton nga ka-action bala with all these diseases nga ara sa palibot naton, importante kayo proteksyonan ang aton lawas kag may mga share nga mga information sa aton ang migo naton sa halin sa Life Extensions Philippines si Mr. Jonathan Granada. John, good morning and welcome once again diri sa aton nga pagpangalaga. Yes, Sir Boy, good morning. Good morning, it's tanan nga nagtalante ng Action Radio sa Colon City and sa Bilagon, Negros Island. Yes, Sir John, nanong aton ma-share subong nga mga useful information sa aton nga mga ka-action? Yes, Sir Boy, siyempre ining COVID-19 daw nagataas na naman, not only dito may sa Western Visayas but sa Bilog na Philippines. Kapilan natin discuss ini siya ang role sang vitamin D3 supplementation sa COVID-19, especially ining pag-prevent bala sa pag-penetrate sang ining virus sa atong respiratory lining cells kay dira gid ang entry point sa virus dira before siya makapang-atake sa atong mga organs, especially sa atong lungs. So karon ang ginahimo mga kabyanan sining life extension vitamin D3 sa atong epithelial cells or sa respiratory lining cells, gina-stabilize niyang membrane sini or ang iyang lining para nga hindi siya less permeable siya or hindi siya mo nakadali pasudlan sa sining mga pathogen kaya nga sining virus kag makapanghangit dira sa atong lawas. Kag number 2 nga ginahimo dalan na Sir Boy ang life extension vitamin D3 while it nga may protection hindi siya against COVID-19 ining patubas ng atong lawas ang sining mga chemicals or mga peptides na serve as natural nga antiviral or antibacterial properties ng lawas para nga hindi panghalit ining virus sa mga kabyanan. Kaya may mga pagtuon din, Sir Boy, damo sa mga studies sa US, sa Europe, even sa Asia. Even sa Philippines, yan may mga studies na nagpakita nga ining mga tao nga sufficient ang vitamin D level sa dugo. Sila experience lang yun sa moderate or mild na symptoms ng COVID-19. Ikumpara natin sa mga tao na very deficient or tama ang kanubo ang vitamin D level. So severe gidya or tama gidya ining worse gidya ang ilang nabatsagan yung symptoms ng COVID-19. Kag when it comes naman sa pagkamatay sa COVID-19, makikita mo man ang difference na tama sa layo, Sir Boy. So damo sa nagkakalamatay sa mga COVID-19 positive patients ang mga vitamin D deficient, whereas sa mga vitamin D sufficient or mataas ang vitamin D level sa dugo nila, very few lang din ang nagkakalamatay. So ang percentage, ang difference sa percentage is tama kada ko. That's why again, ginaremind natin ng ating mga kauturan. We're not claiming a bulong ini siya sa COVID-19, but based sa mga studies na nagkakita, makabulig ini siya to
minimize ang risk nga kita ang matamaan sa sining COVID-19 dali at itang matapikan sini Sir Boy. Oho, okay. So, may mga pagtuon man nga mas kung may ara ka vitamin D3, malayo ka man sa cancer, Sir John, di ba? Daw malayo ka matapikan sa cancer kung damo ka vitamin D3 sa imong lawas. Yes, Sir Boy, not only cancer disease, cardiovascular, or sakit sa corazon, ining type 2 diabetes, kung madamo pag yun ng mga balutan. Especially, ito yung mga autoimmune diseases, mga kabyanan na ang immune system ka mismo ang nagpang-atake sa ating mga healthy cells, white it na nagkakabalatian ito. So, ang cancer prevention, kadamo. Like, ang ining latest, Sir Boy, to Germany, nakita nila, estimate ng German government nga, hambang nila, once nga, kung may ara lang tani, na supplementation ining mga nagkakalamatay sa cancer disease sa Germany, ma-prevent ko na ang 30,000 halos na mga deaths due to cancer every year sa Germany. Kaya ang estimate nila ng savings ng German government is mga around 12 billion euros ang yearly nila na estimate na ma-save ng German government sa cancer nga dito. Kaya kadamo dito sa nagkakalamatay ng mga pasyente due to cancer. So, ang nila, ini mga kapigulangan ng nagkakalamatay, we found out na they're very deficient sa vitamin D or almost sa ila vitamin deficient. Sa kuntani kung increase nilang vitamin D level sa dugo nila, hindi pa sila tani mapatay sa cancer. Kaya may mga pagtuon gila na nagpakita sa urban, nga gina-extend sa vitamin D3 supplementation ang lifespan ng isa ka cancer patient by means of preventing ining metastatic activities in cancer cells, ining pag-trigger ng apoptosis or yung cell death o pagpamatay sa mga cancer cells nga hindi malaya dali-dali nga maglakta o mag-spread ang cancer sa atong lawas. Kaya ining pag-boost man sa atong immunity, sama na sa mga ginahimo sa life extension vitamin D3 sa mga COVID-19 patients nga mga infected. Kaya cardiovascular pag-survive, kaya this is still with number one killer disease in cardiovascular. Sa Philippines, sa bilog ng Pilipinas, ay sa bilog ng kalibutan. So, makabulig man din siya, number one, to reduce the blood pressure, kaya ang blood pressure o mataas na blood pressure, ang muna siyang number one indicator sa palapian sa corazon, or predictor, or yes, ang muna siyang number one bilang na contributory factor ng tao na nagkakapatay or nagkakatubuan sa palapian sa corazon. Okay. So, ang importante para sa akong gina-emphasize kay Sir John nga ang prevention is always better than intervention. Di tayo pagulaton gani matapikan kita sini, no? Muna nga ang life extension vitamin D3, amo ning pinaka-papel niya mo nga para nga magbakod ang aton lawas against these diseases nga prevalent karon sa aton nga palibot. So, ma-prevent naton nga matapikan kita sina, di ba? Ay, yes, Sir Boy. Prevention is better than intervention. Hindi na natin pagulaton nga kitang matapikan sa balatihan before kita mag-take ng action. Although nga may madamo pag yung mga preventive measures, but one of the supplements na may ara na backup with yung mga studies or backup ng siyensya na makabulig, and then this is very affordable, and there is a life extension vitamin D3 kay na-accept na nisubong sa natin ng mga medical doctors, recommended sa natin ng mga medical doctors. This is practical and very affordable means na ma-protektahan natin ng ating na pagalingon versus dreaded diseases, especially kining mga common subong nga mga dreaded diseases like COVID-19, cardiovascular cancer, diabetes. Pero make sure natin, Sir Boy, sa atin ng mga listeners, na kung nagbabakal kita sa life extension vitamin D3 sa mga pharmacies, we choose life extension kaya this is the most trusted brand subong sa vitamin D3 na available sa market. Kaya siyempre 1,000 IU ang concentration sa every soft gel life extension vitamin D3. Kaya why we should choose life extension? Number one is 100% minimo sa Estados Unidos ng Life Extension Foundation and actual hindi nga vitamin D3 nga ginagamit sa pila ka mga clinical trials against HIV, lung problem, kaging cancer disease sa US. Then may ara din siya kagalingon nga ining scientific or clinical trials, Sir Boy, nga nagkita na this is highly absorbable and bioavailable ang life extension vitamin D3 kay mayara ini sang 2015 na clinical trials na submit dito sa Boston, Massachusetts sa isa ka ining annual meeting sa mga
mga companies na nag-participate dito sa isang Life Extension Foundation sa mga participants. Okay. Kaya, syempre, quality, clean, concentrated na kaya isang vitamin D3, kaya recommended sa natin ng mga medical doctors. May kadamo tulong boy sa mga iguluwa ng mga vitamin D3, pero I'm sure nagasunod-sunod na lang sila sa Life Extension. It's because nga popular kasama ang aton nga product, ang aton nga brand, kaya kadamo sa mga testimonies. So may ibang nga nagasunod, pero amo lang na siya nga aton nga mahambal. So choose ang quality, ang credible nga brand, kaya ang brand nga trusted and proven na sa madamo ng mga Ilonggos, madamo ng mga Pilipino, not only dito sa Philippines but abroad, kaya ang recommended sa ating mga medical doctors. That's why we choose Life Extension. Kaya ang palatandaan is ang ME nga marka, Sir Boy, sa soft gel, kung sila ang mga bakal sa mga pharmacies. Okay, sige. Sir Jan, salamat good for your time. Yes, Sir Boy, thank you so much kay ginagawa natin, gilang natin ng makautuhan sa bisita sa Life Extension Clinic para sa leading medical check-up. Dila kita nahamtan sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City. Bukas kita from Lunes pagadto Sabado. Kaya aton leading consultation man in Lunes pagadto Biyernes. Kaya again, don't forget to take your daily dose of Life Extension vitamin D3 for protection natin sa nagkakalain-lain ng mga balagan, especially during this height pa ng COVID-19. Thank you so much, Sir Boy, and good morning. Good morning. Mga aksyon, Mr. Jonathan Granadas ang Life Extension Vitamin D3. Alang-alang na kita sa aton panahon. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tay Hupon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.